Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto nga yara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Yara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, yara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan?
ang pagsakit sang aton tiyan. Ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kada tikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Atak ng alas 9 sa aga. Standby sa Kaya Bombo, Gracelyn Luwaton. By the way, meron din sa ginapagwang pahayag ang Criminal Investigation and Detection Group kung subong nga wipe pa na kasuwan ni nga taga Silay bala ang miyembro sang Philippine Marines. Pero nalakip dari sa mga ginatudlo nga suspetsado mga nagplano sa assassination sang gobernador sang Negros Oriental. Sa ginpagwa dari na banwa nga pahayag sang Criminal Investigation and Detection Group. Somehow do spot report man siya. Criminal Investigation and Detection Group nagpatigayon sang Oplan Paglalansag Omega. Isa ka campaign against loose firearms bilang kabahin sang Peace and Security Framework o kon M plus K equals K program ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Nagresulta sa pagkaaresto sang anay ex-Marine sang Marso 5, 2023. Ini siya Domingo, alas 3 sa hapon sa Purok Acacia, Barangay Tandayag, Amlan, Negros Oriental. Amo ni ang ginpadulungan naton bala kahapon dala sa may syudad sang Silay, kay taga syudad sang Silay ining arestado nga si Ricky Vel Espe Luces. Ricky Vel Espe Luces, 38 anyos. Na-dismiss bilang miyembro sang Philippine Marines sang tuig 2016 kag residente sang Hacienda Adela, Barangay Lantad, Silay City, Negros Occidental, suno diri kay CIDG Acting Director Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. Ang mga detectives sang CIDG Negros Oriental Provincial Field Unit upod na diri ang mga local police operating units nagpatigayon sang bypass operation nga nagresulta sa pagkaaresto sang sospetsado. Ginkasan nila ang bypass operation, which is hindi niya para sa druga kundi para sa armas. Ining nadakpan dra sa may Amlan. Siya ang nagbaligya sa hindi lisensyado nga M14 7.62 mm nga mayara sang scope kag tripod bolt. Ginbaligya sa sure buyer sang Philippine National Police. Maglawas sa hindi lisensyadong rifle and bypass money na-recover man sa mga otoridad, na-recover sang mga otoridad. Nagikan sa posesyon ni Luces ang mga masunod.
isa ka M4 5.56 mm short barrel, isa ka M4 5.56 mm color metallic gray nga mayara sang optic scope, isa ka unit sang M16 rifle, 12 ka mga live ammunition 7.62 mm sang M14 rifle, 383 kabilog nga live ammunition o kon bala sang 5.56 mm, 11 kabilog nga steel magazine sang M16 rifle, 5 ka mga plastic magazine sang M16 rifle, 5 ka steel magazine para sa M14 rifle, isa ka sniper rifle bag, kag duha ka mga improvised nga mga plate number, amo tong pareho duha ka bilog bala nga plaka sang salakyan pero pareho ang mga letra kag mga digits nga nakabutang dara or again kuan niya lang bala ginsuli-suli niya lang. Isa ka plate number F or YFY 729. Again, YFY 729 ang nakabutang sa isa ka plaka. Ang isa naman ka plaka nga do medyo nagusnit na ni banwa FY 729. Basi pareho man lang ni galing kay nadula ng ang Y bala nga sa puno. Na-discover sa aton nga mga otoridad sa ginpatigayon nga gun buy-bust operation. Isa ka long folder nga mayara sang sketch map, ginapatihan nga mapa sang Shaton Negros Oriental. Si Governor Digamo sa Shaton gindi siya ginbunag mo. Amo na nga pagkatapos ang public viewing nga patigayonon sa Kapitolyo Provincial sang Negros Oriental, ang iyang nga bangkay dalon na didto sa Shaton. Kay may balay man na siya didto, kag may balay sang iyang nga mga ginikanan. Kay dira gid na siya ginbunag. Ara subong sa CIDG Negros Oriental Provincial Field Unit Office. Ining si Luces ganing-galing nga apelyado. Rickville SP Luces. Kag siya ang natalana nga pasakaan isang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Regulation. So, ang mapasaka na diriya sang kaso sa kay Luces, nga muning taga-syudad sang Silay, ang mga miyembro sang Criminal Investigation and Detection Group. Kay siya ang nadakpan sa separado nga operation. Hindi nga kabahin sang hot pursuit operation para sa mga nagpatay sa kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Ang nag-file kahapon sang kaso batok dari sa tatlo bila ka mga anay Philippine Army members. Kag si Benji Rodriguez, amo niya ang Special Investigation Task Group Digamo. So amo ni nag-file sang violation or multiple murder case, multiple frustrated murder, illegal possession of firearms, and illegal possession of explosives. 4 tanan ka mga kaso ang ilang nga ginaatubang. It was filed before the Bayawan City Prosecution Office and Negros Oriental Provincial Prosecution Office sa may syudad sang Dumaguete. Iba na ganina din, file ni siya daw kagahon na bala. Basta okay man lang yan sa prosecutor. So, gin-file nila through inquest proceedings sa gining kaso para nga makalabot lang, mapaigo bala sa sulod sang reglementary period of detention para sa sining mga arrested nga mga suspects. Just 7 minutos sa nakaligad sa tanang galas sa Nueva Ecija. By the way, nagpagwasang statement bago gid lang si Pamplona Mayor Janice Digamo. Siling niya tapos sa autopsy sa lawas sa sining bana.
siya ang nag-agom sang 11 ka mga gunshot wounds. Si Governor Digamo ang nag-agom sang 11 tanan ka mga gunshot wounds. Kalakip na nadri ang nag-igo sa iyang tagipusoon. So nadapatay siya dayon bagod man sining igo sang gobernador sa iyang tagipusoon. Kung makita ganin ninyong video, ginbalikan pa to sang suspect, sang isa sa mga suspects. Pagkakita nilang tumba na ang gobernador, ginbalikan nila, kag siguro gidang patayin. Sega, sa balang kamo sa dugang mga updates sining natabong assassination na dira sa Maya Negros Oriental. 18 minutos sa nakaligad sa tanang lasan Nueva Ecija. I-check natin report ni Bomo Gracelyn Labaton kay sining pabahay program sa ngato na sining syudad. At sa bisan na pila ka mga units lang nga mapatindog sa subong tuig kay ini para sa mga informal settlers nga mga pamilya. Mayara man na sila sang bayaran kada bulan pero ni kada mo na ya kadako because hindi man na mo na kadako ang ila sining balay. Karon sa hapon mayroon sang public hearing nga pati gayonon dira sa may BCGC. Inalauban diri nga magatambong ang ining mga pamilya nga mahimo maka-avail diri and mga punong barangay sang mga barangay nga diri mahalin ang ining mga maka-avail bala sang housing unit nga patindugon sa katon sa gobyerno and ang ining kontraktor temo na nga matagan sang authority to sign si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. On behalf of sang city government, timatagan siya sang sanggon ang panlungsod sang gahom nga mapirmahan ang ining kontrata in between the city and sining contractor. I-check natin na sa dugang mga detalye. Bombo Gracelyn Labaton. Come in. Bombo Grace. Sige. Iba na diri maghalin sa may barangay Barango. Ang punong barangay sang barangay Banago aminado ang iba na diri ti audio kalaban na nagid bala nga mga pamilya nga mga nag-star dahil sa barangay Banago mga informal settlers. Kagiban pa mga nag-star niya bala sa mga hazard area, ang mga danger zones. Kamera kata sang Akta Republika nga nagamando sa mga LGU nga dapat pangkakason or isaylo. Ini mga pumuluyo nga nag-star sa mga danger zones, mga higad sang suba, mga higad sang dagat, nga kon mayra sang storm surge o kung mayra sang bagyo, kada sig lagay balabot sang balod ang ila sa nga balay, nga magkalaguba, nga mag-evacuate man na sila sa kada bagyo, nag-evacuate ini sila, so dapat masaylo sa safer nga lugar. I-check natin sa piyakalinya, Bomo Gracie, come in. Yes, Bombo Erlin, ang public hearing, pati gayon nun, mga last sang aga, diri sa Bacolod City Government Center, ang aton sininga mga sanggunian panglungsod members ang magapanguna sininga hearing sa pabahay project bala ni Mayor Albi Benitez. Kami ara na sa sang contractor, no, kag ini nga ano man pag-stress nila as update ang ini nga bahin na culmination and sa deliberation sa P4 selection committee, no? So gina-apply nila ang provision sa P4 ordinance. So hopefully Bombo Arlene, according kay Councilor Alvic Tercino, ang floor leader no sang SP, matakop ni subong nga adlaw kay para nga mahatag ang ilang authority bala sa kay Mayor Albi to sign, no, kay ti ang ini nga project may gina-target nga 10,000, no, 10,000 housing units, no? Ang national government may ara na sang fund diri, no, mga more or less 10 billion, but up to 2025 ni siya so subong tuig kung masuguran ang ila sila nga target, mga more or less 2,000 housing units. Kag may karon sa public hearing, ang magatambong aton sining mga barangay officials. Dason may ara man sa mga stakeholders kag association abi, no, just like ang Creba, wala, Bombo Arlene.
So ginahulataman kung magatambong ang alkalde abi. So ang ining pag-istoryahan nila kay ti taga Patigayon mo naga-ongoing ang pag-istorya sa contractor, which is ang WRF, William Russell Stearman Holding Incorporated. Ang ining contractor sa Manila na siya. Berlin. Ang plano, 2-story tenement housing. Wala kay ti gamay lang ang duta, ang lote. Mas mayo kung times 2 siya bala, tan gamay lang. Kaya kita balay, or I mean duta. Balay sa nga nabilin pa. And then sa reclamation. Kagati, syempre mabakal pag ikinaduta from Berlin. So, ini nga public hearing, kabay pa, nga maayuhan na siya or maokihan kay para makasugod na kita construction sa amo nga housing project. Ano na tawag nila nga Yuhong Village, Berlin. Pero Mama Grace, ano lang ni siya yan, no? Inang bungalow lang ni siya, no? Inang one story, single story, ining balay, nga patindugon sa ila. Yes, Berlin. Bali, Hindi may na tong architecture model. hindi ni siya pataas. Pero condo, siya balam? Do condominium, hindi amo ni. So, hindi siya, but ang target nila to story kay sa 2 story, tuble ang pamilya nga maka-star bala Berlin. But syempre, isa lang gid kabalay sa gihapon kada pamilya. Kubudlay ng duha ka mo ka pamilya da, no? Kasi Yes. syempre, di mo man to yung masulado ang pang ginawi abidera sa ngupod mo sa balay. So mas mayo gid dyan, maskin single story lang ni, isa lang ya ka pamilya kada balay. Yes, Berlin. Kag ang model makita ta dira, no? Ang makita ta bala magkadto ta sa Bacolod City Government Center sa tunga gid bala nayon sa ground sa sulod. Amo na siya ang model from Berlin sa Yuhong Village. Okay. Sige. From Berlin, pamatian ta si Councilor Al Victor Espino. Actually, this is not the first step. As a matter of fact, this will be already the culmination of what has transpired sa deliberation namun sa P4 Selection Committee. Now, we are complying with the provisions ng aton P4 ordinance. Amo na ni siya ang hopefully kung matabok naton tomorrow, amo na ni pagsugod sang construction naton because this is already talking with the contractor. No? The magnitude actually of the project is enormous. No, we're talking about 10,000 housing units. This is about a 10 billion peso funding coming from the national government. That's why very important siya. This will be the first not only in Bacolod but the first in the country. So this is a very, very monumental piece of legislation ng aton obrahon tomorrow. And they have already completed projects of similar size. May ara sila factory, prefabrication. Ang importante na di dasig ni nga obrahan na isang mga units. May prefab ni sila nga factories dito sa Manila. And I think si Councilor Vladimir Gonzales has already visited these sites. After the public hearing, hoping that we can already give the mayor the authority to sign the memorandum of agreement. Okay, so memorandum of agreement gali no ang pirmahan sang alkalde. Owa, Berlin. Okay, so i-plaster na gulo na dira sa public hearing kung paano sila magka-avail, dason paanong proseso bala mo hindi man ni siya libre abi mo grace mo, no? Yes. Bayaran sila nga amount kada bulan, it's either 500, 600 kung pilang ilayang nga masarangan, but at least okay naman ang nasansa nag-aarkila ka bala nga Correct. hindi man niya mangin imo mintras tanto. Kag safe sila kung may palang abuyan sila dira sa igad sa nga dagat, makadto na dira, especially head of the family abi, pero may tiniran gid sila ya nga safer ground in case nga may rasang bagyo or kadabol bala sang ulan, mga pugada nga ni bala mo Grace. Kay kun nara ka sa dagat, kun kabaskog sang hangin kalabanan na dira tiga kaguba mga balay nila because human man lang siya sa light materials mo. Dason construct ka na naman another financial assistance sa managikan sa ato na gobyerno. Amo man na kon sa igad ka sang suba
May mga time abi nga wala man sang bagyo pero kadamol sang ulan. Correct. Yes, Ma'am Arlene, sa another pag nga background sa ning contractor ng WRF kon William Russell Skierman Holding Incorporated by Councilor Tari Seso, naghambal siya nga ini nag-submit kuno ang WRS ang unsolicited proposal, no, kag ginpagi man sa PPP agreement o kon public private partnership Bombo Arlene. Kag ang sa SADA sini bali ang city hindi makapagwa sang kwarta kay iya ka syudad nga duta ang gamiton, and then ang WRS ang bahala na sa balay Matindog. So kung ikaw magkuha sang balay bali kundi may bayad, bayad ka through Pag-ibig. Tapos ang Pag-ibig amo na yung mabayad kay WRS. Okay. So, tiyan mo na nga mabayad si informal settler family nga nangin benepisyaryo dito na sa kay Pag-ibig. Depende na kung pila ila masarangan. Yes, depende na. Oo. Kasi kung sa bagay, yawan na gaman sang libre subong mo. Abisan pa ganin ng mga relocation bala, nga mga balay dira nga ginapatindog sa ato ng gobyerno. Example, ato mga nabagyuhan bala sa Yolanda, dira sa may Northern Negros, may ginabayaran man na sila gyapon. Hundreds lang na siya kada bulan. So, affordable gid the Bombo Grace. Kung meron sa nga palangabuyan nila, ara sa dagat, pwede man nga makabisita dito, kakadto dito, ang ila balayang bana, or asawa man na abin dira, kabulig sa iya nga bana, pero kung mayroon ang bagyo, may pulian gid sila ya. Kabay pang hindi lang nila pag ibaligya bala, or parkilahan, dason balik naman sila kung sa din sila naghalin. Kay ma-defeat ng purpose sang pagpatindog sa ato na gobyerno sa mga housing units. Intakto na Bomber Alien kag sa hambal sa aton sining mga interviewees, no, duha ka councilor, si Councilor Alvictor Espino kag si Councilor Tadi Saison, nga ining WRS is competent pala Bomber Alien klase sang contractor kasi damo naman sila may ginpakita bala nga nami ila sa nga performance. That's why sila maning ang gin-push bala kay do bati naton. So wala man kuno sing kontra pa pero ginantaw ila sa nga background. Okay man kuno ang ila sa nga pag-construct sa mga ginapang construct nila, Bomber Arlene. Okay. Basta mabakod lang mga prefab na giba na siya, Bombo Grace. Pagabot na dito na puzzle na lang na bala. So dasigay lang ang ubra. Yes, dasigay lang. Kasi bisan dasig basta mabakod kag madugay gid, no? Hindi lang pareho to sa mga nauna to mga gina-construct bala nga mga housing units nga kung mag-crack kabala man kita mo mga kawayan na ginagamit nila sa baylo yang mga kabilya. Amo gani. Oo, dason ginabutang sa mga flood-prone areas, mga landslide-prone areas. Ang pagpatindog na sang housing units, nagalabay gina siya sa husto nga proseso. So, may inspection na dira ang Mines and Geosciences Bureau to make sure nga hindi na siya prone sa erosion, kag sa landslide. At the same time, may inspection man ang Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau. Kagiban pa nga siguro balang away na ginabaha na dira. At useless man na nakaron, nagbutang ka sa housing units, kuha mo sila tuod sa danger zones, kagin butang mo man sa, mabutang man sila sa peligro. Kagti, sabahin naman yan sa WRS as contractor, bali na nasubaybayan Manila, Bomber Arlene, ang ining project ni Mayor Albi. That's why wala sa duha nga mag-propose, no, sang ila man sining kagalingon or magpresentar. Okay, sige. Yeah, so bali pamatian ta si Councilor Sadi Saison. Ang WRS, no, kuha siya isa ka corporation nga nag-submit sa aton sang unsolicited proposal. Kabalo siya nga nagapangita kita, kabalo siya nga ang proyekto ni Mayor will center on housing. Kung daw ang ginang gusto ni Mayor matabok, no, nga
ma-provide naton balay ang atong pumuluyo. So si WRS nagsulod siya kag nag-offer siya sa aton nga masulod siya into a PPP agreement with the City of Bacolod, bali public-private partnership, no? So matabo de si City of Bacolod, ang kapital ni City of Bacolod ang duta. Si City of Bacolod mangita duta. Tapos si WRS ang mapatindog sang balay. Okay, so din siya makuha kapital, iyan ang nga problema. Diba? Siya yung nag-offer mo. Siya na yung magastos ang tanan. Tapos, after mahuman niya ng balay, bayaran na ta recipient, kung sinong mabakal sa balay, ang makuha sa balay, i-process sa pag-ibig. So, si pag-ibig ang mabayad kay WRS. Ang aton niya duta lang gid ang aton sa City of Bacolod. Amo na share ta sa sinabi sa proseso. So, para sa akon, it's a very good program. Kaya wala iya cash out sa city mo. Sila yung ma-provide sang cash, sila yung ma-provide sang cash, sila ma-provide sang tanan. Uduta lang gid yang aton. No? So nakita namon ang mga duta ta dito. Patindugan ta sina para sa aton mga relocation. No? Ang mayara tayo existing. Why pa niya bali ang iya patindugan ang existing tayo ng mga bilin pa, no. So may bilin pa tada sa Abada Sky, which is gamay na lang katama. Di kung ipanghatag ka ng anuti-luti lang, maubos na dayon, no? But if ang plano na is two-story tenement housing, row housing, so ang imuluti, ma-convert mo pa into duwa ka balalayan, no? Sa isa ka lote. So that will increase the remaining areas times 2. No? Ay ma-accommodate niya. No? So, isa na sang ubrahon tada, no? Under sa WRS nga PPP. May abata, tama yan rito di sa may reclamation. Well, ang target actually for the whole Bacolod is 10,000 until 2025, I think, ang target. Ini, I think, is, hindi lang po sure, no, the 2 mil ni initially. Ang iya, no, with a 2 billion initial investment. Ang reclamation ta is between mid-rise to high-rise. Ang atong dito sa Piak, row housing. Ang ano na eksplikasyon ni Mayor mga two-story. So, subong niya ang himon ni Mayor sa whole property mapatindog ta row housing. So, mas ma-maximize ta ang lote nga bilin. Kaya kada kunin mo lang taon di kada lote duwa ya kabalalayan ang pasulod ta. Plus magamay-gamay ang area kay wala siya munang dikit-dikit na row housing. Okay. Sige. Bomo Grace. Yes, Erlyn. Bantayan ta ni karon kay tidugay masubog na nila nga public hearing sa sining pabahay project. Kag mataga na gid dara mga punong barangay ang patawagan nila bala kaya ang iban nga mga pamuluyo nga wayan nakatambong siyempre mamangkot gina sila sa mga punong barangay. Kung na kaysa ang masubok kay punong barangay waya sang inalungong. Way man sila bigyan na pahibalo. Way man sila ginapatawag sa hearing, di ba la? Muna, Erlyn, ang isa sa punong barangay man diri sa siyudad sa Bacolod ang hambal. So, karon i-check ta kung sino ng mga barangay captains ang ari diri. Makuhaan ta man na sang interview karon, no? Kung ano man iya sa nga mambal. Amo gining siling ano ganito? Balay mo sa ano ito? Sa Batco? Oo, amo na mo. Ayo. Sige, Bamogray, salamat gid. Yes, Erlyn, naman ang malita ang nagikan sa Bacolod City Government Center ni si Bombo Grace Ling Nabaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Ling Nabaton. Check ata na karon ng resulta sa ning public hearing. Kaya ko na siya maprobahan na hatagan man sang sangguanang panlungsod sang gahom si Governor Mayor Alfredo Benitez. Siya na magpirma on behalf sa nga nga syudad sa Memorandum of Agreement between the city and sining contractor nga magpatindog dra sang balay. Hindi ba siya libre, meron sang bayaran ng mga maka-avail paagi sa pag-ibig fund.
37 minutos sa nakaligada sa taknang alasan 9 sa aga. Wala po sa ngatan nga tiyampo, diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Hanay Saudo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Ug na katabwa sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyo walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depression, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Naglapitay ang amon, guya. Kag mabatyagan kong kainit sang iya ginhawa. Halukan kong iya bibig. Ginlikaw niyang iyan ako. Not so fast, darling. Hinali lang niya akong gintiklod. Kag nakahigda ako sa kama. Nagapakipot ka pa, ha? Pilya ka, ha? Ginhapan mo ako dayon? Ang dumdum ko kung hindi ka pa handa. Kahibalaw ka naman. Sa mga kasubong ko nga first-timer, dapat mangin gentle ka, kid. Sure, sweetheart, sure. Kag siguraduhon ko nga mangin memorable para sa imo ang birthday celebration mo. Kaghatagan ka man namon sang hindi malimtan nga gabi, Jed. Wow! Oh, nga nagbangon ka. Buksan ko lang ang ilim nun nga ginhanda mo. Yes, Rihanna. Sugura na natin ang party ng... Okay.
Rian. Let's enjoy. Sure. Mag-enjoy ka mo. Kay ako naman ang dason. Nga hindi lang kita magdungan nga tatlo. Mas masadya, hindi ba lang? Husto siya. Gani, sige na. Join us, girl. Okay. Ginahalukan ako ni Rihanna sa liog. Samtang si Dina sa akong dugan. Tilawan ko nga muklato ng akong mga mata. Gusto ko nga makita ang nawong ni Rihanna. Hindi. Ano ini? Hey! Anong problema? Nga mo sining panulo ko sa ilang aduwa. Ang ilang mga nawong, sunog, kaghalos nagakaagnas na ang mga lawas. Oh, Jed, anong problema? Kusuon ko nga akong mga mata. Muklaton ko. My God! Amo man tihapon? Kalaway sang ilang mga dagway? May problema bala, Jed? Okay ka lang? Madali lang. Mabangon ako. Masandig ako sa headboard sa kama. Jed, ginapamangkot ka namon. May problema bala? Ako, kukan. Sorry. Kukan. Hindi. Naglain naman ang iladagway. Basi kung ginamata-mata lang ako? Jed, nagalakat ang oras. Hindi natin pag-usikan. Masugod kita liwat. Ginahalo ka naman ako ni Rihanna. Kag inalit naman yung nag-init ang akong lawas. Oh, nga daw istatwa ka tira nga wala nagahulag. Tulukon mo na lang bala ako? Nga ba lang doon hadlok ako magtulog sa iya? Piyungon ko na lang akong mga mata. Pagbatyagon ang ginabuhat ni Rihanna. Dina, nga hindi ka lang mag-join sa amon. Papayin na lang anay siya. Kaya nag-enjoy pa siya sang lantaw sa ginabuhat naton. By the way, maipamangkot ako sa imo, Jed. Ano na, Dina? Pamilyar ka pala sa nasunog nga balay sa cruising pakadto sa poblasyon? Abaho. Kag nakabati ako sang sugilanon bahin sa duwa ka babae nga malaway nga magutod. Ano ang siling mo? Malaway nga magutod? Amoy nang balita ko. May duha kuno ka mga malaway nga magutod. Nga ginhiwitan ang mga matahom nga mga babae sa ilang lugar. Tungod sa sobra nila nga kahisa. Suno pagidyani sa ila. Mas daw tigulang pangani tulukon ang manghod sang sa magulang eh. Amoy nang rason kung nga wala na sila nagagawa sa dako nga balay. Kag ginasunlog sila kag ginakutso-kutso sa mga tao. Tubtob nga isa-isa nga nagkalamatay ang mga babae sa ilang lugar. Tungod sa mga lain-lain nga mga masakit. Nga hindi nila mahibalan kung ano ang kabangdanan. Kag sang natukiban sang banwa ang bahin sa ila. Tama na, ina. Nagkapati ka pan bala sa sugilanan nga, ina? Ang buot. Ang buot ko silingon, isa lang ina kapamahog sa mga bata ng mga istorya. Sa hiwit ya,
Nagapati ka? Hala. May ginauyatan siya nga itom nga munyika. Oh! Nga daw hinali ka lang ang kinikulbaan sang makita ang ginauyatan ko? Daw nakakita ka sang manughiwit? Si Rihanna. Ang iya kamot. Nagauyat sa braso ko. Sunog. Kag nagakaagnas na. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association. Number 1! Paradyo Bombo! Nga, Jed. Nahadlo ka bala? Oh. Ini ang gusto mo, hindi bala? Gintungtong niyang iyakamot sa dugan ko. Kalain siya na panimahuan ko. Daw dunot nga sapat. Gusto ko nga kuhaw ng kamot niya. Apang hindi ko mahimo.
Nga nagapahimunong ka na lang. Wala ka bala naga-enjoy? Haksa ako, Jed. Hindi. Ang iyalawas, daw nagakaratak na karne. Let's enjoy, Jed. Ginausikan ninyo ang tion. Tapusan ninyo ni Rihanna ang inyo dapat buhaton. Kay ako naman dayon ang mabulos. Duha naman kitang ma-enjoy, Jed. Stop it, ladies! Hindi ka mo matuod! Nagadamgo lang ako! Nga ang hindi mo pagmuklaton ang imo mga mata para makita mo ang matuod. Nga kami ini. Sige na, Jed. Muklatang imo mga mata. Kagtulog ka ako. Sundon ko ang ginahambal niya. Muklaton ko ang akong mga mata. Hindi! Hindi! Nahulog ang unod gikan sa nagakaagnas nga nawong ni Rihanna sa akong dugan. Hindi! Gusto mo ako nga halukan? Hindi bala, Jed? Ginalukan niya ako. Ang nabatyagan kong pagpabilin sa mga bahin sa iyabibig sa baba ko. Namasuka ako. Palayo! Alita! Alita? Hindi ako mahimong nga magsala. Gintawag niya nga si Alita si Rihanna. Hindi mo dapat sakitan ang utod ko! Hindi! Kasakit siyang braso ko. Samtang ginalupag ni Dinang butkon ko. Ginalupag man niyang butkon sang unika nga ginauyatan niya. Gaga akong ginasakitan. Amoy na bagay sa imo! Kasakit! Hindi ko mahimo ang magsala. Ang duha nga ini, among duha ka babae nga ginsumpa. At ang paano sila nakasulod sa lawas ni Rihanna kag Dina? Ari pagkit! Kasakit! Ang piyak ko naman nga butkon ang nagkabatyag sang kasakit. Sa paglubag niya sang piyak nga butkon sang munyika. Hindi pa! Hindi malos ako sa iya! Ari pa! Duha ko kabatis ang nagsakit. Kaya ginlubag niya ang duha kabatis ang munyika. Do sa mahunos ang ginawa ko sa kasakit. Maluoy ka mo. Hindi pa ako gusto nga mapatay. Maluoy ka mo. Maluoy ka mo. Kasakit na gitsang bilog kong alawas. Tulag kalabali na nga kung batis kag butkon. Karon, tulog pa ako sa Amo ini ang matutulog na selebrasyon. Hinuyatan niya ang munika sa ulo. Anong buhaton mo? Ano? Pinapatiyog niya ang ulo sa munika. Kag mabatyagan ko man ang amat-amat niya. Pagtiyog sa ulo ko. Hindi! Hindi! Oh, God! Hindi sila ni Rihanna kag Dinang kapod ko subong. Kundi, ang duwagang maghuto niya manog hiwit.
sa dagalinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukon sa tansubilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love.
I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga suki sa kahanginan. Isa naman subong kasulat ang aton basahon. Kag ang aton pagpasakop, nagapatawag lang sa ngalan Shara. May crush siya sadto nga tawgon lang naton kay Lester. Halin sang high school si Shara, mahuyugon siya nga magpanulog sa mga classmates niya nga nagaparisay. Basta makita niya nga sweet ang classmates niya nga babae kag lalaki, ginasunlog dayon niya ini. Ganit na bantog ang ila klase nga madamo sang love team. Tubtob isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Shara nga iyagin pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Bugal. As my life goes on, I know I will love someone new. Nabusogid ko sa pamahaw ni mama mo sa akon ba? Amo ka nakalakas sa ila mo. Sa imo yaw? Lakas man eh. Abi mo, kung makakadto ako diri sinyo, daw hindi na ako magpauli sa amon mo. Tuod? San ako paayahan mabatian ang matamis mo nga huuman? Wala pa nagbati mo. Ate, lapit naman lang siguro. May balaan mo lang na ah. Sige, mapauli na ko ha. Makitain naman tabuas. Okay ah. Salamat sa pagdulong mo sa akon ha, Jonathan. mo? Maagaw pa gani sang iban si Jonathan sa imo? Mahinulusol ka gid. Gusto ko ya. Antes ko siya sabton. Makilala ko na yung parents niya eh. Silingon mo siya eh. Para nga madala ka niya sa ila. Nahuya ko, Jean. Gusto mo, akong mahambal sila sa iya? Ah? Uy, hindi. Pasikon makahuluya. Hindi ah. Akong bahala. Wala man tas ang klase sa Friday. Upod bala sa akon. Sa diin kita makadto? Sa balay. Nahuya ko ah. Upda bala si Gina. Parang hindi ka mahuya. Mga kaon tato durian. Nagabot si Papa halin sa Davao. Kag may dala siyang durian. Ate, sige ah. Basta updon ko lang si Gina. Jonathan, kadako galis ang balay ninyo, no? Pila lang kamong tawo dire? Tatlo lang kami sang timbang kag si Papa. Dine si Mama mo haw. Ato sa Davao. Dito nag-eskwelang manghod ko nga babae eh. Kag dito si Mama nagatiner. Tungod may jutay kami nga negosyo dito eh. Si Papa ya, nagabalik-balik lang dito. Amo gali. Pero may gali nga timbang lang ang kaupo ninyo diri. Makapagusto ka gali eh. Ay, hindi gid man. Wala naman ako sang iban pa nga ginakadtuan eh. Kundi sa ila man lang ni Alicia. Yudi ah. Uy, Gina. O, Tiano.
Suguran ta nakaon durian? Ate, sige ah. Madali sila sang durian tuto. Opa. Ay, salamat gid sa imo, tito ah. Wala sa kanuman. Basta mga abyan ni Jonathan, abyan ko man. Kabuot kalis ang parents ni Jonathan. Maayo kay nakilala ko ng iya amay. Jonathan, may ihambal ako sa imo. Ano na, Alicia? Ginabaton ko ng paghigugma mo ah. Ha? Matuod? Yes! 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 Tumboy na. Base bala kong maglinog. Nalipay kita ko, Alicia. Dawala ko sang sudlan sa kalipay ko. Ano bala ang paborito nga sudan ni Jonathan? Kay lutuan ko siya. Kamu nagali nga duha? Ma, isa lang na namita niya nga ginaluto mo nga sudan nga hindi masunod sang timbang. Ang dinuguan. Amo gali? Ate sige, diri siya manyapon karon. Kay maluto ako sang dinuguan. Salamat gid ma ha. Ay, Lord, salamat. Kinag-ugyon ang tanan sa relasyon namo ni Jonathan. Subong pa lang, nalipay na ako. Nalipay gid ako. Wala gid sang reklamo ang parents ko kay Jonathan. Kagmay man sa ako ng iloy kag amay niya. Sa sulod sang pila ka bulan, wala gid ako sang problema. Wala kami sang problema nga duha ni Jonathan. Ang utod lang niyang wala ko na-meet. Kagabay pa nga, okay lang ako sa iya. Kag wala sang problema. Jing, si Alicia gali ang nobya ko. Hello, Jing. Ikaw gali si Alicia? Siling ni Mama kag ni Papa ah. Guwapa kuno si Alicia. Guwapa gid man siya. Sige na lang gani. Guwapa na kun guwapa. Ba, pipagkasuyaan magaling babae nga ini. Ginatulokid niya ako. Halin sa idalom, pakadto sa ibabaw. Gusto ko nga tawgon mo siya nga manang, okay? Hindi ako magmanang sa iya. Hindi mo pa man na siya asawa.
Alicia na lang itawag ko sa iya. Pasensya ka na sa manghod ko ga, ha? May pagkaprangka, ina, eh. Doon na huya man ko kay ina ba? Maldita gid man ang bata nga, ina. Dito abi nagtiner sa Davao, eh. Lula man namon nga tama mga daan ka maldita. Nakuha gid niyang iya batasan. Okay lang, ah. Babae lang. Eh, hambalon ko siya nga mag-behave siya. Aba, hindi na lang siya pagsukmati, ah. Kay base bala kung mag-away pa ka mo. Day Alicia, ari ang pamahaw mo, oh. Ay, salamat gid ha. Ibutaw na lang ani sa lamesa. Sige day ha. Mabilin ko na ikaw dre, ah. Sige. Ari ka gali? Ay, Jing, mayong adlaw. Nagaili si Manong. Sa di naman ka mamakadto, haw? Masimba kami, ah. Maupod ka? Simba? No way! Basi kung masunog pa ako sa simbahan ninyo nga may santos. Sa lain ko yung nga simbahan nagasimba, eh. Amo gali. Ate, kami na lang ni Manong mo, ah. Kamaldita gid sa iyaya, ah. Kung mga manghod ko lang ni, natampaan ko na ni kaina pa mo. Ma, wala gid nakapanawag si Jonathan sa akon? Do wala man? Ay, gintugon ko ginto kaina kay Jing. Akon mag-abot si Manong niya. Patawgon niya sa akon, tro. Kay na pa ako naghulat sang tawag niya, ma. Abi, ikaw na lang ang magtawag sa iya. Wala siya siguro mahambalan sang utod niya, eh. Nga among nakasabat sa imo sa telepon mo. Sorry gid Alicia, kung wala ako makatawag sa imo. Busy gid ako kay hinay. Tapos late naman ang sugid sa ako ni Jing nga nanawag ka. Grabe ginabalang manghod mo ya mo. Mag-text ko gali sa imo ya. Siya man na nagabalos. Nga ara sa iyang cellphone mo, how? Ginahulam niya eh. Nagahampang siya. Permi lang palpak ang lakat naton tungod sa iya. Jing, dito kita manyapon sa ila ni Alicia. Mag-behave ka, ha? Basi ko hindi ako makauyon sa pagkaon nila. Sobra ka naman kung maghambal. Ano ginagukasyon nga dito kita manyapon, haw? Kasaraman kita magpaluto sa pagkaon nga gusto nato na. Anniversary sang parents niya. Gani kalma ka lang dito, ha? Ngayon ang makita mo man ang mga parents niya.
Jing, kaon mayo Magpakabusog ka ha. Uy, kagwapa gali sang manghod mo, Jonathan. Hindi ka lang maghuya-huya, Inday, ha? Kamugid lang ang amon bisita. Gusto lang siya nga magtulog sa palibot. Do wala man siya makabating ang ginaistorya sa ni Mama. Ay, di na siya ang kalibutan ng dako man. Nga mo sining uto ni Jonathan. Ay, kung magdayon na kami sini ni Jonathan, siya ginipirming masamin namon nga awayan mo. Lagi ko bala mo. Nga ikaw lang ang ginobya ni Manong. Kada mo mas nagalagas-lagas sa nga mas gwapa sang sa imo. Daw hindi ako makapati. Nga sa imo lang siya nagtupa. Jing, nga bala nga kabugat ka dyan sang dugo mo sa akon, how? Hindi talang ka-feel. Simple as that. Hindi na gid bala magbago ang buot mo sa akon? Siguro. Kung wala na ka mo ni Manong. Jing? Hindi ako gusto sang konflikto. Kung magsubong mo lang sini, ngang utod mismo ni Jonathan, amangin kontra ko. Mas maay pang ma-break na lang kami nga duha. Bago sila nga mag-away sang utod niya, kamagguba ang ila paghirupay. Bahala na. Bahala na nga magbahama ng luha ko. Naging masakit para sa amo ni Jonathan ang desisyon ko. Apang para sa kalinong sang tanan, nagbulagay kami. Tugod nakita ni Jonathan nga akong apektado sa ginapakita sang manghod niya sa akon. Labaw sa tanan, hindi na husto para sa akon nga lapakon sang manghod niya ang akon bugal. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Shara, ngayagin pasakop, kagaton man tinatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, Bugal. Sa direksyon ni Marnie Mongcal.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart she's not really gone. The harder I tried taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we share, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after
After all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. Hindi gid ako mapahamtang. Sugod sang nakahibalo ako. Nga mapakasal si Pandora sa amo nga tingulang. Lulo na niya ato. Kagbangod lang sa kwarta. Mapakasal si Pandora. Kagdakulbaan ako kun nga. O Diyos ko. Hindi ako maluyag nga may malahain nga matabo sa akon, anak. Hindi ako maluyag. Ate, nakita mo na Pasensyo? Sang makahibalo ang mga partidos ko, nga jutay na lang ang nabilin sa akon manggad. Nga ginbasa sang akon abogado ang akon last will and testament. Amat-amat sila nga nagkaladula. Mansig-mansig sila panghimos ang ila mga gamit kag magpalauli. Paano na lang nyor kung maubos ang imo kwarta? Diin ka na lang gali makadto. Wala man ako nagapangita sina nga butang Pasensyo. Total madali naman lang ako nga mapatay. Pero, Nyor Pedring, paano iya si Pandora? Hindi bala kalaslo na kamo nga duha? Malakat na kung tani kamo sa iban nga pungsod, kay mapakasal na kamo nga duha? Hindi na madayon ang amon kasal Pasensyo. Kay ti, jutay na lang nga ako nabilin nga kwarta mo. Nakahibalo ako nga kwarta ang rason kung nga mapakasal sa akon si Pandora. Apang karon nga nakahibalo na siya, nga wala na ako sang kwarta, hindi na siya magpakasal sa akon. Ay, amu gali, Senyor Pedring. Oo, Pasensyo. Uti, maano ka na lang gali, Nyor Pedring? Bahala na. Ang balon kong akon abogado, nga tutda na lang ako, kung hinali nga mapatay gid man ako. Gani makaistar ka diri sang pila ka adlaw, hasta nga makapaminsar ako sang madason ko nga buhaton Pasensyo. Ay, kung mag-amo si Senyor Pedring, hindi na lang anay ako maghalin diri Samtang ari ako sa mansyon, updan ko ikaw diri Nyor Kag kung hindi ka na pwede nga mag-star dere, upod ka na lang sa akon, Yor. Dito kita ma-star sa dalom taytay. Dito, wala sang may mapahalin sa aton, kay ti dalom na tuya taytay mo. Salamat gid Pasensyo. Wala ako maghuna-huna, nga ikaw lang ang maluyag nga mag-unong sa akon. Karon lang ako makahibalo, nga ang matuod nga abyan, among nagaunong sa imo sa tion, nga purdoy ka na. Ay, hindi ka lang magpalibog, Nyor Pedring Samtang ari ako, wala ka nagaisahanon. Pero, hugali, Nyor? Di na si Pandora? Mahimo nga hindi na magbalik si Pandora. Nagsiling siya sa akon. Nga sa akon pagbugtaw kung wala siya, buot silingon, hindi na siya magbalik. Mahalin siya pareho sang iban ko nga mga himata. Ay, amo gali? Ay, kay balo ka Pasensyo,
nga kwarta lang ang ginalagas nila sa akon. Kwarta lang. Kagkaroon nga wala na ako sang kwarta, wala man sila. Sang una, nagaginutok sila diri. Apang karon, daw sa patyo na ini nga mansyon, tungod wala na sila tanan. Naghalin ng iban, nga wala gani makapaalam. Pabayi lang, Senyor Pedring. Basta amo na na. Dito kita maistar sa idalom sang taytay. Kung ano gani, hindi ka magpalibog Magsalig ka lang sa akon. Hindi ko ikaw pagpabayaan, Yor. Salamat yun, pasensyo. Madamo gid nga salamat. Kung tani, mapatay na lang ako. Ay, mapatay ka gid man sinanyor. Ay, ang buot ko silingon. May balatian ka matuon nga kanser. Kag ilisipo na lang inadlaw mo diri sa kalibutan. Apang samtang wala pang maabot ang adlaw nga ina. Agwantahalang alay ang kabudlay, Yor. Hindi na nga akong ginahibian, pasensyo. Ang ginahibian ko, amo nga mapatay ako, nga hindi ko makita nga kung tunay nga apo. Apo? Ay, hindi ba lang siling mo? Padumog lang atong ginsugin mo nga ikaw may apo sa isa ka babaye nga manubo sang lupad yon? Oo, pasensyo. Hindi ato matuod. Apang ang matuod amo ini. May apo ako. Ang anak ni Danilo. Sa isa ka babae nga ginatawag kay Eva. Eva? Amoy na ngalan sang babae nga asawa sang imo anak nga si Danilo nyon? Oo, pasensyo. Kalaslon na sila. Apang naghimo ako sang paagi nga hindi madayon ang ila kasal. Bisan pa nga nakahibalo ako. Nga si Eva, nagadala na sang ila mangin anak. Ay, amo gali, Yor Pedreng. Ngingahaw, anong ginhimo mo? Nagpakikita ako sang likom sa babae nga to. Gintaniyagan ko siya sang kwarta para lang nga palayuan ang akon anak. Ano? Ginbuhat mo ina, Yor? Matuod na, pasensyo. Tungod sadto, tama sa akon ka mata pobre. Naglaom ako nga wala na sang makalingkang sa akon kahimtangan nga amo sadto. Madamo ako sang kwarta. Madamo ako sang negosyo. Kag madamo man ako sang abyan. Si Danilo, ginrito ko sa anak sang akon abyan. Gani sang makahibalo ako nga may relasyon sila sang babae nga ginatawag kay Eva. Naghimo ako sang paagi nga magbulagay sila. Sa nasiling ko na, nagtanyag ako sang dako nga kantidad sa amo nga babae. Apang wala niya to ginbaton. Gingisi niyang chiki sa akon atupang. Apang nagpangako siya nga palayuan ang akon anak. Kag amo ato, ang katapusan ko nga pagkakita sa iya. Sang hindi hungod, napatay ang akon anak. Nalukpan siya sang dinamita sa minahan.
Napatay siya nga wala makahibalo sa akon ginbuhat. Amoy nang isa ka sala nga hindi ko malimtan, Pasensyo. Gusto ko nga sa wala pa ako mapatay. Makapangayo ako sang patawad sa kay Eva. Kagang akon handom, amo nga makita ko nga akon apo. Tungod sa iya ko ibilin ang tanan ko nga manggad. Abang ano pang pulos, wala na ako sang kwarta. Mapatay ako nga hindi matuman ang akon mga handom nga ina. Amoy nang kamaturan nga ginahibian ko, Pasensyo. Ate, ano pa abing mahimo naton diranyor? Kundi, pasensya Kag lamang nga wala ka na sa may mahimo diranyor, kadlaw ka na lang. Makadlaw ako? Oo, Nyor. Kadlawin na lang ang tanan nga natabo sa kabuhi mo. Total, wala ka naman sang may mahimo. Bisan mapatay man ang imo kaugalingon sa paghinulsol, hindi mo na mapabalik ang nakaligad, Nyor. Gusto ka matuod, Pasensyo. Hindi ko pag-usikan ang akon kaugalingon sa pagbasol. Hindi ko na mapabalik ang tanan. Husto, Nyor. Amoy lang buhata. Hindi na magpalibog. Kung pahalinon ka man dire sa mansyon, dalon ko ikaw sa balay, sang akon amigo nga ato sa idalom sang taytay. Dito wala sang may mapahalin sa aton. Kag dito bisan paano mabuhi kita. Maayo to ya nga abyan ko yan, Nyor. Maayo to sa iya nga pikpakiter. Nay? Bay, Pandora? Ikaw? Oo, Nay. Ako. Bay, ginkibot mo ako Wala ako maghunahuna nga mapauli ka diri subong. Ang dumdum ko, wala ka na sang handong nga magbalik pa diri sa aton puluyan. Aba, Nay. Wala ako nagadumdum sang amo sina. Nagkari ako, agod nga ipahibalo sa imo, nga hindi na kami magpakasal ni Senyor Pedring. Ha? Hindi ka na magpakasal kay Senyor Pedring? Oo, Nay. Hindi na madayon ang amon kasal. Apang, anong natabo, anak? Hindi man siya gali manggaranon. Wala na gali siya sang kwarta. Ano? Oo, Nay. Pigado na siya katama. Ang tanan niya nga propidad, ginpangbutong na para nga ibayad sa iya utang. Bay, amo gali? Wala na siya sang kwarta? Oo, Nay. Wala na siya sang kwarta. Gani ang tanan niya nga mga partidos, naghalali naman. Bay, Pandora, matuod ba lang ginahambal mo nga inha? Matuod din na tanan, Nay. Wala ako nagabutig. Si Senyor Pedring, wala na sang kwarta. Kulang pa gani mga propidad niya Agod nga ibayad sa iya mga kautangan. Kag pati ang mansyon nga iya ginaistaran, butungon man. Kag amoy na kun nga ang ari ako diri, Nay. Bay, Pandora, anak, anong kabangdanan? Ay, pero anti sinanay. Luyag ko kung tani nga, dalon diri si Senyor Pedring. Ha? May balatian siya Kag may talanan ng kabuhi niya. Hindi na siya magdugay, Nay.
Kagluyag ko kuntani, nga dalon ko siya diri. At ipanon ko siya. Tubtub nga mapatay siya, nay. Ay, Pandora. Wala na abi siya sang parinting nga mangako nga mag-atipan sa iya eh. Gani na isipan ko, nga dalon ko siya diri sa aton. Ina kun magsugot ka. Aba, oo. Oo, Pandora. Nagapasugot ako. Kung amoy nang gusto mo, nagapasugot ako. Apa nga, paano ang kasal ninyo nga duha? Wala na sang kasal nga matabo, nay. Nakahibaluman siya. Nga kwarta lang ang kinahanglan ko sa iya. Kagkaroon niya wala na siya sang kwarta. Wala naman sang kasal nga matabo. Ang buhaton ko lang nga pag-atipan sa iya, nay. Kaluoy na lang. Bangod nga wala na siya sang dangpan nga iban, magluwas sa akon. Husto ining ginabuhat mo, Pandora. Sang una, nagbatsyag ako sang kasubo. Bangod nga ang dumdum ko, nagkurap ka na bangod sa kwarta. Kagsalamat kay nagsala ako. Oo, anak. Sugot ako. Dala diri si Senyor Pedring. Kay buligan ko ikaw nga mag-atipan sa iya. Maayo na ako. Makasarang na ako magtrabaho liwat. Ay, hindi, nay. Ako ang matrabaho para sa aton. Buligan mo ako nga mag-atipan kay Senyor Pedring, ha? Kay ako ang mangita sang trabaho para sa aton nga tatlo. Oo, anak. Oo. Ikaw ang mahibalo. Ikaw ang mahibalo, Pandora. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Ang manunupli. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Ngipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sa